komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi mataro nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mentras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang NBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Major, huol kaayo kung may kaso ka. Kasabad. Amo gani. Pero wala na ako sang mahimo. Kay masaka din sa korte ang kaso. Pero idiyahan ko ini ninyo nga madula. Oh, buligi ako. Kinahanglan nga madula ang testigo. Buligi na ako ninyo. Ipatumba ta ang testigo. Okay. Wala problema. Gamay sila nga bagay, Major. Kag-andaman lang sa akong sang investigador nga to. Wala gini ako ginpahibalo nga napasakaan ang gali ako sang reklamo sa fiskal. Ang lain sini kay Basi bala may gasakay para iguot ka, Major. Anong buot mo, Silingon? Ipausisa lang. Basi kung may nagahingabot sa imo, himalita. Ginapadalman ka. Oo, matuod na. Kilala ha kung sino sila, Major. Agod nga mabalaan ta kung sinong kontrata. Okay. Nagaduda man gani ako eh. Do, sunod-sunod na ini. Si Minggay nga tao ko, giniigo man. Kagasta subong. Wala pa kayo mahibalaan kung sino ang nag-igo o kung nagpaigo. Bay lang, sige lang. Sige lang. Mabalata kita. Hindi ka magkabalaka. Kaya kung wala tupa yung mga connection mo, ang alpha mo, ako may harap ako pwede nga katuan, kag pamangkutan, kag mahatag sa ako ng tihok nga informasyon. Sino? Ako na na. Hindi na kinanglan nga makilala mo siya, kag may balam mo kung sino. Basta, kay mabulig siya sa aton. At makay mo ko subong sina. Ang imuon mo lang, o sa kung sinong testigo. Pagkatapos, ihatag mo sa ako ng detalye parte sa iya. Kay ako na ang bahala magpatumba sa iya, Major. Jack, ang data sa mga target ninyo. Abe. Pa. Doon pala reho man yung apelido? Magpakaisa sila. Aha. Tigala ko man. Pamilya na gid sila nga nagahulag, Jack. Naga-intro sa tanan nga illegal nga drugs. Pero ang magpakaisa nga ini, sila gid ang nagapronte sa ilang negosyo. Sila gid ang nagadako-dako. Sila ang nagapamuno. Gani dapat na sila nga dulaon. Sigurado gid nga naga-intra sila, Montesa? Ay, oo. Hindi mahimo ka magsala. Ang intel, Jack. Sigurado na. Makapila ka beses sila nga gin-surveillance. Makapila ka beses naman nga napreso ang duha nga ina. Pero, wala gid ang kadudlaan. Mabalik ihapon sa ilang mga katuntuhan. Gali. Luyag ko lang siguroon. Kay kaluoy lang sa ila nga matumba ko nung wala man sila sa sala. Pati ako konsensyon man.
konsensya ka pa, Jack? Aba, kinatulog mo ako, Jack? Tao lang ako, Montesa. May konsensya. Kung may balaan kung nga wala sang sala ang mga tao ngayon hindi ko sila pagpatyon. Jack? Oo, Montesa. Mas maayo nga maghibalo ka. Kung wala malasang sala ang tao nga ipatumba mo sa akon, hindi ko magtrabahoon. Iba na lang pobrahon niyo. Jack, pasensya ako. May konsensya man ako, Montesa. Jack, pasensya matuod ako, Jack. Sige, malakad na ako. Isuryahan ko pa mga upod ko. Parti sa lakad namon. Sige. Sige, Jack. Oh, no. Kalain siyang pagtulog sa ako ni Jack. Daw hindi ako magpati. Nga amo ato ang iya reaksyon. Naglain gidya ang mudo ya sa ginhambal ko. Sa ginhambalan ko siya. Kung may konsensya pa siya. Oh. Daw kasing sensitibo sang batasan sang tao nga ini. Madalom kagit matuod siya. Pero, sige lang. Pasakayan ko lang siya. Kinahanglan ko gid si Jack. Dako nga kwarta ang mapasunod niya sa akon, mientras ari siya sa akon. Kadamo pangadaan sa mga transaksyon. May mga transaksyon na ako nga siya gid lang ang makahimo sini. Kani, kalma ka lang, Montesa. Paayon nilang si Jack. Paayonan ko lang gid siya. Daw ka delikado nga tao kay Jack. Daw di siya pwede diktahan. Uyatan. Higtan sa liog. Tungod may prinsipyo siya nga klase sang tawa. Kung hindi siya luyag, hindi magid siya mapilit. Salamat gid sa ginhatag mo sa ako ninyo. Dako gid ang nabulig sa pamilya ko. Okay lang na, Cho Mable. Kung hamba lang kung anong kinanglan mo kay buligan ta ka. Salamat ninyo. Gali. May nasagap ako nga balita halin sa grupo. Natungod sa ano na, Choy? May grupo nga ang ila ubra. Amo lang ang pagpanumba sa ginasuspitsuhan nga adik kag mga drug pusher. Ano? Ang balita nga may idiyaman ang mga pulis sa ginahimo sang grupo. Pero nagapawala lang sila. Kani bisan ako makasiling nga ila sang gobyerno ang grupo ngayon Ba? Oo, ninyo. Wala sila sa salig sa ilay kasarang? Nagtukod pa sila sa grupo para lang magimo sila. Kag base amo na ining nagagwa nga istorya sang una ninyo nga mangin mainit ang kampanya kontra sa illegal nga druga. Nga kung daw tiga ka na gid, hindi ka na pagdakpon. Kundi, tumbahon ka na lang.
Gali, ha? Bago pa lang magtuhaw ang grupo, bago pa lang ini sila nagasugod, ang una nila nga agi, amo to nga apat ba lang nga napatay? Kagang ulihi, amo ning tatlo. Nga ang isa, tumboy, nga puser man sa sulod sang prisuan. Amo bala? Mga pulis magaling grupo. Wala lang mabalan, pero kalabanan nga ara sa grupo ngayon na mga berador ninyo. Mga berador nga ginhire para pamatyon ang mga adik at puser. Pati na ang mga illegalista. Ate kung mag-amo sila, kilala mo gali, Choy. Kilala mo ang mga berador nga ara sa grupo. Hindi tanan. Hindi tanan ninyo, pero may nakatimbre sa amon. Nga ang iban nga mga berador, taga Negros. Tao ni Montesa. Ano? Montesa? Sino naman na si Montesa? Taga Negros. Pariyo man sila biyahe siyang tiya mo nga napatay. Si Madam. Ano? Oo. Handler. Handler sa mga berador. Tama ka. Gali, ha? Basi kung wala sa sang sasaksyon subong si Montesa, ano pa, nagupod sa laing nga grupo nga mga tao niya. O di gani, basi kung iyaman din ni transaksyon, amo na kung nga ang tao niya ang ara sa grupo ini. Grabe. Montesa. Baskog man. Kag-ara man sa underworld. Baskog eh. Pero wala sila sa underworld. Pero damo siya amigo nga ara sa underworld. Kabalo siya mag-respeto sa grupo. Ano pa? Damo sa sangkalyado nga ari sa grupo ini. Gali. Kagang isa nga ara sa grupo nga nagpanumba, may nakatimbre man sa amon nga do bata ni Valentin. Valentin? Mo, Kag sino pa gining si Valentin ngayon ni Choy Amable? upod man namon sa una, bagsik ni nga berador. Ugaling patay na. Kag may bata siya, bagsik man. Maayo man nga berador. Ugaling kay na preso. Pero may balita nga nakagwa na. Kag nagaupod subong sa grupo nga nagapanumba. Ano? Oo, ninyo. Hindi pa man ni sigurado, pero dako ang posibilidad. Tungod sa agis ang grupo nga wala mahaldok magpatay. Bisan tamo-tawo nagabira sila. Kag piyo-piyo ang ulag nila. Wala paltos. Kung patyon kanila, patay kagid. Oo. Ano ngalan niya, Choy? Sang siling mo nga, ano ni, bata ni Valentin? Oo. Sino ni sa? Si Jack Balaan. Ano? Si Jack. Doon nakimot kagid ah. Kilala mo na siya ninyo? Halika, kuwan ha, daw nabatian ko lang ang ngalan niya sila eh. Jack. Kung siya gin man ining nakilala ko, nabatian ko, dako nga traso niya sinisakon siya, Mabli. Dako ang kaso niya sa imo? Kadako. Nga man. Kung na mo, may ideya ka na. Diya? Oo. Sa ano? Saan natabo sa kay tita mo? Nga si Jack ang iyang naintuwentro. Kag nakapatay sa iya. Oh, Choy. Gusto ka? Nagluyag gugig nga makabalo sa Jack ngayon na. Nakaikwitruan na kami pero ang animal. Huwag ko siya matapat. Nagresponding mga pulis eh. Kagsugod sa to. Wala na ako sa balita parte siya. Budlay man pagkitao ng tao ngayon eh. Wala sa mahatang informasyon ng mga kontak ko.
Wala man siguro sa madalom nga koneksyon ng mga kontak mo. Ano pa, wala sila sa may makuha ng impormasyon. Sabagay, gusto ka, Choy. Amuga ni nga rin ako, Dre. Nagpalapit gid ako sa imo. Tungod nagapati ako nga may mabulig agad sa akon. Kag sa mga bagay gid nga luyag ko mahibaluan. Oo, Linyo. Mabuligan ko ikaw, Dre. Anong luyag mo? Trabahoon ko si Jack Balaan? Ibaluon ko kung sa din siya subong? Kag kung anong mga diskarte niya? Choy, mabli. Pasalamatan tagid ka sa dako kung makabulig ka sa ako sa bagay ngayon, ha? Himuon ko na para sa imo ninyo, kag para man kay Madam. Salamat, Choy. Kag hindi ka magkabalaka. Ataga na ka kwarta. Agad nga magamit mo man sa pagpangita kag paggather sa impormasyon na tungkol kay Jack Balaan. Para sila kedua. Bilang mga upo nila nga nagainom. Oh, sige. Salamat. Oh, bye. Bugoy, Digoy. Maganda ka mo. Malagad na kita. Ara subong ang mga target sa ilimnan. San sa tanay ini. Dali na ka mo. Buhinan ka mga malain diri sa kalibutan. Mga abiyan sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan,
Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod, Aksyon Radio.